Reports Afternoon Edition. Diri mabatian ang mga nagapanguna ng mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental kag Bacolod. Action Reports Afternoon Edition. Upots ato mga action reporters kag karon ang inyong alagad. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Action Radio. Alas 5 sa Action Radio Philippines Standard Time ngayong hapon naman Bacolod kag Pilipinas. Inyo ka action na Marlon Hervoya Action Reports. Afternoon edition yari kita sa Pizza 15. Martes nga adlaw sa bulansang Marso. Amo ning ginatawag nga Swell Day. Yahoo! Sweldo sa may mga trabaho. Wala sang sweldo sa wala trabaho. Kamusta ang industry nga pag sinalayo sa sirigid nga mga tanion? Ang inyo balatsagon kag paminsaron okay lang bala? Bisan pa nga daw hindi naging maagwanta nga mga problema nga ginapangatubang sa nga ato sa nga nasyon sa sabunggid. Ang ginabantayan kag ginahambalan sang kanamaan nga mga tawo subong aunagid sa linyada. Wala sang ibang kundi ang wala sang kaloy kag daw pinataka na lamang nga pagpasaka sa bili sa gatong presyo sa produkto nga petrolyo. Ikaduwa ginahambalan man sa gihapon diri sa Bacolod ang epekto sang nagbalbal nga baha. Ikatatlo ang hindi sa gihapon matapos-tapos nga sinuya ay kag daw matinapong ulay pa sang sinabtanay sa mga supporters sang BBM kag Rubrado. Plus kung ano balang habyog sang pila ka alkalde naton diri sa Negros Occidental nga miyembro sang NPC political party sa mga mayara sang bando na. Ang ila mga opisyal nga dapat ang suportahan nila mo si Vice Presidential candidate Tito Soto. Kag of course, hindi man magpapiyerde ang istorya sa gihapon sa COVID-19. Ang ginahulat ko na bala ano mangin kahimtangan sa nga Bacolod kag Negros Occidental. Subong nga nagnubo na gid man ang kaso sa bahin sa nga Negros Occidental subong lamang hapon. Si Governor Bong Lacson nagperma sang panibag-o nga executive order nga nagapalawig sa alert level 2 nga status sa Negros Occidental tubtob sa Marso 31 sa nga tuig 2022. Pero ining alert level 2 status nga extension sa Negros Occidental mangindepende pa ini mga reaksyon sa kunanong mando sa National Interagency Task Force kon NIATF kaya sama sa may nagapagawa na sila sang order kung anong alert status ang mga lugar sa pungsod Pilipinas sa kada 15 o konpit sa 30 sang kada bulan ti karon sa gabi base kung mayara sang panibag-o sila nga mando kagon basing mando nila mag sigo man sa siring ginpermahan nga EO ni Governor Bong Lacson nga nagapalawig sa alert level 2 nga status ni kon magambal ang gobyerno nasyonal nga alert level 1 ang Negros Occidental. Di ba noon tara kung bala may apelasyon nga himuon diri ang gobyerno probinsyal sang ato sa probinsya. Inyo ka aksyon Marlon Herboya. Kagkaroon sa aton Pangulong dinala. Pagaloksuan tayo sigida ang mga nagabaga nga mga balita. Una kita sa bahin sang balita lokal. Ang pinakabataas nga saka sa presyo sang gatong. Naukangay man sa COVID-19 ang epekto sa di. Wala sang kawala mong sino man. Halos tanan pektado di. Dari sa Negros Occidental kag Bacolod City. Pila ka mga estasyon sang gasolinahan. May presyo nga na sobra ni 80 pesos ang kada litro sang
Gatong partikular sa diesel. Hindi lamang diri sa Bacolod, kundi sa iban nga banwa kag sunod sa Negros Occidental. Kay nasa maya Southern Negros dito kita nagbiyahe. Ang pila ka mga sikat kag bantog nga gasolinahan, may presyo na sila nga tag 82 pesos siya mo. Kada litro ang presyo sang ilas ng ginabaligya nga produkto sa petrolyo. Ang resulta hindi lamang driver ang nagapang abaw-abaw, pati ang mga pasahero nagapang-hakroy man. Ang kalabanan mga kaaksyon nga mga reaksyon nga ato sa nga mabatian nambalang iba na nuni maano na lamang kita siri ang inaabangan amo ang untat biyahe ho ang transport strike sa sulod sang duwa ka adlaw diri sa Bacolod. Ang transport strike base kon magpareho ni mala sa daw ala lockdown ang natabo sa Bacolod City. Ang lockdown ba lang nagragasa o natabo mga kaaksyon samta nagragasa ang epekto sa COVID-19 sa Bacolod City. Ang transport group nga undok amaning una nagapanawagan gid sang untat biyahe. Narawagan sila sa mga drivers kag operators nga dapat himuon gid nga 100% ang untat biyahe sa God Marso 21 kag 22. Pero ang sabahin sa nga Valyacar Transit o mga bus series bus, ang report kaya ba tuntan di sila mag-upod sa sining untat biyahe. Di Marso 21 kag 22 ang target mga kaaksyon. Ang undok luyag man nila nga tawgon din nga adlaw nga People's Holiday. Isa mga ultimo nga pamuliyo dali sa Bacolod. Ang mga pigado bala kag wala sang kaugalingon nga sarakyan. Preparar. Tangod wala sa iban nga una mapektuhan. Kundi kamo, kita nga mga ultimo nga Bacolod no napektado ni. Ang mga opisyal sa gobyerno naton nag-aala lamang na pawala mo. Kaya una bes, hindi man sila mapektuhan. Number 1, may kaugalingon sila nga salakyan. Minano kadako nga saka sa presyo sang gatong, masarangan nila na yabaklon. Ang ibang gani mga kaaksyon ng negosyo, gasolinahan. Ang isa pa kabalita ang sa dito sa mga Iloilo, ang ilang sila alkalde si Mayor Jerry Treñas, nagasaling nga may pila na ka mga panihon niya nga mayor, ang naga-inistoryahan na agod planuhan nila ang pagpangabay pagayo kay Presidente Duterte nga kung pwede makadeklarar sang state of economic calamity. What? Ginapangabay nila kay Duterte nga kung pwede maka-declare sang state of economic calamity. Ang rason para nga mga banwa kag sunod ko no, nakausar sang pundo sa calamity para ibulig sa mga apektado nga tao, bawarin naman ho. Tanan na lang nadumduman no, sa bagay ti mas maayo na lang may naninga nag-aakto. Ano opisyal nato sa gobyerno sang sa magpabungol ka magpabulag-bulag na lang. Pero galing daw kasi kuawi maningasahi sa mamagi ni. Ibutang naton okihan bini Presidente Duterte ini nga pangabay ni. Kang kada LGU tugutan naman na makagamit naman sa nga pundo para sa kalamidad. How di Carabao naman ni matabo daw. Problema naman niya mag-aarangka daw. Isan postahan ta pa. Piho kaya nga likopan naman ni kagputsan na naman ni. Sang mga reklamo kag mga isyo. Una bes, sabong ari kita sa panahon sang kampanya kag eleksyon ho. Damo sang mga ara subong nag-aayot sa posisyon sa gobyerno nga nagakandidato. Kung may hatagay na naman sang ayuda pagi sa kwarta. Damo na naman sa mga bortitol kakawatan ng opisyal sang gobyerno ni. Ang mga hara-hara daw. Damo na naman ni ang mga ilinaway. Ang permega katabo nga may pinilian. Matabo naman ni daw. Ang kontra masiling naman ibaw, ginapili lang ang ginahatagan ho. Ang ginaakusahan masabat naman nga dugay na. Ginasakyan lang ninyo sang pamulitikang isyu. Amo ni permiya katabo diri sa ato sa nasyon. Amo ini ang indigid madula-dula.
o kon mabulong nga sahi sa balatian sang mga politiko na responsod sa Pilipinas. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Samtang trapiko sa mga dalan nga may ginaobra nga proyekto ang DPWH sa Tagalog pa nagkabuhol-buhol na. Mayara sang kasarangan tubtob mabugat nga trapiko sa mga hapon ho natabo sa may dalan sang Sarawan Barangay 2 Bacolod. Ang rason mangod sa kuno pagpatahom sa dalan nga ginapatigayon sang DPWH. Amon din na anda na ni nga gawi o kung kaugalian sang DPWH kung diin pa yadtong dalan nga pag-on pa ang semento kag daw wala pa naman gani sang litik-litik, wala pa naman sang buka-buka, lob-lohob o kung lubak-lubak. Hala ka balbal dayon ka chug-chug-chug-chug. Daw sisikag talabalang nga ginalukit mo. Ang nagapahimunong nga semento, agod butangan naman sang bag-o nga semento. Ang rason siri, based ini sa nag-istorya sa akon niya, na medyo mayaraman sa hibalo sa amo sa nga senaryo. Ang rason gali kon nga, ang ginaamo ni ang mga semento bisan na bag-o pa, kay ang semento kuno nga ginabutang das dalan, ang tawag na is concrete roads ina siya. Kung butangan sang asfalto, asphalt roads naman na siya. Pero ang kalabanan din sa aton is concrete roads. Tinang concrete roads na kuno, may ara na sa ginatuwag nga kabuhi o kon lifespan. What? Kay gani mo na kunong rason. Kung nga kalabanan nga dalan bisan maayo pang semento, kalkalon kag ilisan sang bag-o. Kay man nagabot na, natapos na ang ginatuwag nga lifespan. Daw kinarton kag kiningkoy, no? Butang tabi, hemplo tabi. Unas talang 5 katuig ang lifespan sang ginbutang dara nga semento sa concrete road. Inang 5 katuig na, hindi na pwede mahimo nga mangin pulo, 15 o kung bisan 20 na lang katuig ang ginatawag nga lifespan. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Sa ibang nga pungsod, ibang nga nasyon, pwede nila yung mapadayaw to, ang ila sa ni concrete road to, kaya nga man, lawig-lawig to yung lifespan mo. Ang average to makakson 20, tub-tub 40 katuig lifespan dito sila. Nga dari sa aton sa Pilipinas, hindi ni pwede mahimo haw. Damo sa mga matanda dari sa Pilipinas, pamangkot lamang na, nag-abot ng pamangkot sang kadamaan nga mga tao, nga mo na ang permi nagahulungag ang ila sa nga ilong. Kung makita nila kagatingala sila, nga ang okay pa man ang dalan, bongkalon kag ilisan. Kung buhi pa tong ilongga nga senadora nga si Miriam Defensor Santiago, damo naramantani kamo mabatian nga sermon to angot sa road construction nga proyekto sang gobyerno, kag damo naraman kontani ang mabuking Radyo. ano pagdiba sa nga balita mga ka-aksyon. Bao aring opisyo sang tawo nga manog into ho. Mayara na naman na biktima sang fake order. Peke bilang order, di matutuod nga order. Mayara naman sa isa ka rider na biktima mga ka-aksyon, fake order. Mag-Zem rider inisa, pati si Councilor Novero na biktima sang fake order ni na-deliver. Why gali sa nag-order? Ako madakpan kung tani, ini naghala ni katawag ka nag-order ni ho. May ang gin-order yama ka-aksyon namin ni buslog sa isa lang buslog bla. Saya sa ding sungad agud to magkaladunlan sa. Ay opisyohon nga sa mga tinugas Pilipinas, no? Alas 5:20. Oy, trapiko sa aton de. Trapiko. Mayara sang pila sa di ka mga road closure ha. Nga pati gayunon. May traffic advisory.
Ang Bacolod Traffic Authority nga talatapan nagpabalong mga kaaksyon nga mera sing temporaryo nga pagpasiraan ay isang dalan sa lagyan. Dalan sa lagyan. Ang dalan na lagyan na ay pagpasira sa dalan road closure nga natawag. Dara sa Maya Sumag Bridge 1 sa Bacolod South Lacson sa Barangay Sumag. Nagsugod na rin subong adlaw Marso 15 Tubtob 23 lawig ba? Sobra isa kismana ba? Ang rason sa may rehabilitasyon kag major repairs. Okay niya, why na question? Kay ang taytay mga kaaksyon dapat giba na ipasiguro sa masami mo. Taytay na mo. Dapat pa siguro permi na mapag-una siya. Ano pagid? Ang bitaw may isa ba ka advisory. Ang Lacson Circumferential Flyover. Dalan babaw. Agis babaw. Taytes babaw. Dara sa may barangay Bata, temporaryo man nga pagkasaradaan anay. Hindi pwede nga malabyan sa anuman nga sahig sa salakyan. Umpisa alas 8 sang aga, buwas March 16 na ni. Tubtob Mayo 23. Ang istruktura ipaidalo man sa rehabilitation kag major repairs. Para nga may ihibalaw ka mo, temprano pa. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Uy, may good vibes kita nga balita, ho? Maayo nga balita, good vibes kag wow na wow nga balita. Wow! Tagasunod sa La Carlota, Negros Occidental, instant millionaire. Matapos makajackpot sa numero nga gintayan sa Grand Lotto 655 draw. Ang wow na wow di, kay ang nadag-an niya, 98.5 million pesos. Oh my God! Wow! Sinobing hindi pwede maka-wow siniman, 98.5 million pesos. Nadag-an ang winning combination sa draw. Kahapon kagabi nga draw in mag-action, March 14. Ang gintayan niya nga outlet sa Lotto mismo dito sa La Carlota. Hindi na ka mamamangkot ba kung sino nga alam sila kaya hindi na pwede lawag. Basta lugar lang idalawag na tumpak, you know? 9, 17, 45, 35, 39, 15. Hindi nga tinuga ni sa La Carlota ni Wayne untat ko makabasa nughan niya mo. Basi hindi pa nagani isa nakatulog. 98 million pesos, hindi lang ang premyo. Kung maayo ka lang sa ni magatipig, hindi mo ubos to buhi ka rin. Mapangkitaan mo lang sa maayo nga plano kung negosyo, ang pagka-milyonaryo mo, matatagid sang malawig nga tiyon. Ang pagkadiboynas ng tao, hindi mapaktan. May boynas sa paghigugma. May boynas sa pamilya. Pero lain ang pagkadiboynas sa patagsang sugal. Ang Lotto makabig na nga sugal, pero sugal nga legal. Oh, sa sinuman luyag mangindiboynas. Sa sugal labi na sa Lotto, simple lang panugyanta, taya para may tsansa. Kung hindi ka ba magtaya, 101%, wala ka sa tsansa. Radyo! Ibalon tanay observation report sa ato sa ring patrol dari sa may sunod sang Bacolod with action John Diaz, action John, kamu sa Bacolod, subong, please come in. Dong, ay na chance, ginatawag natin nga road clearing kay ang Libertad Action Mall. Balik na naman ang mga managbaligya sa kilis ng balan. Para naman. Ari na naman sila. Subong nga po, duwa na naman kalinyasan doon noon. Puro naman tanan, managbaligya. Isda, lakip na putas, kung ito, may utan pagani. No? Tiyang piyak kadalan, ara na naman, nagbalik na naman ang mga salakyan. Ambot kun do ano lang no, ang aton nga mga lahi do lagi doon to ha. Iti way gid ga dulot. Balik na naman mga kaakson kus pang panguno action marmi unto pero ungaba. Amo nang lain dira no. Kay makit ang ginaton ari kita diri subong hapon. Actually naglapaw na gid man ang mga manugbrigya sang prutas adto ara na sa sulod ra sa kayo nga do annex sa Basdalom.
sa merkado or other merkado sa dalom ng dabe hindi ma-annex no kay Tietos Barampi. Kita na to na rin nagbuha na naman sila. Tani ano lang bala okay lang ni siya pero hindi lang maglalapaw ang iba no. Okay kabudlag din man sa mga salakyan nga ara dra makakso nagalabay kon hapon diri mismo sa area sa Libertad Public Market. Way problema ang pagbrigya ang pagplastar lang sa mga manog baligya amo ni kay para bla maplastar sa gusto kay gini na magtugas ang trapiko mga kakson nila bina nga matamat ang iban nga nagabinalik kining nga maaton nga mga kakson nga ginawa sila tagsa ka mga lungga damo na gidman sa ila mga kakson na nagpamalaklon sa pila ka mga merkado labi na nga damo na ginapanagutan nga makagwa sila tagsa ka mga puloy-an. So mga hapon pagwa na kami diri ng area sang Lopez Saina Extension diri sa area mismo sang Libertad Public Market. Makita nato na matamat ang iba nagabida ang traffic situation na binaha sa mga salakyan ngalin diri sa eastern portion sang syudad palusot diri makakson sa bahisan Dalan Hernaes. Ang dalan katahon na diri sa Libertad Ampe kay ginkay o na dingadaan sang lokal nga gobyerno sang Bacolod at ako mga kakson sang Dalanon. Alang area sang Hernaes palusot digto bala sa may Hernaes Lacson sa may Fiber Center. Pero expectaron sila nga ako mga kakson ng moderate to heavy to heavy na traffic situation. Nila binadri sa mga salakyan di Pasay kung pribado man. Kaya ito na biso sa mga tag-problematik kung ikaw abi may kadtuan along Lacson nga area. Paglabot mo diri sa Dalan Hernaes, lusot ka na lang liko patuo sa area sang Dalan Mabini, agad dire-diretso ka makaaksyon pa northern portion sang syudad. Kaya kung nagulat ka pa, nga diri ka maglusot sa Lacson, expectaron mo na nga daan nga medyo mabulubog at man nga trapiko ang inyo dira nga madangatan. Gani kung diri ka sa Mabini, malabay pwede kaya kalusot asa dikto sa area sang Galo. Paglabot mo sa Galo, makaaksyon, left turn ka naman pabalik sa may Lacson. At least dira ka na lakos Galo Lacson, then right turn pabalik Burgos Lacson. Amo na lang medyo problemahan mong Burgos Lacson nga area nga sining hapon. Makabig naman diri nga moderate to heavy man ang traffic situation mga kakson. Mabulbugat nga trapiko. Ilabi na sa mga salakyan nga rin norte padulong sur kag vice versa mga kakson. Exact na ginamang sa mga salakyan nga rin diri sa western section padulong dito Burgos nga bahin mga kakson. Kaya tiko na rin ka Burgos Public Market medyo mabulbugat man ang trapiko sini nga hapon. Gani update ha sa tataran ni Matag Permati. Alikawan o kung itagid sa mga diversion road kay medyo maturo traffic bisan nga do nagasaka ang preso sang gatong dawlagid sang diferensya magkakson sa kadamuon sa mga salakyan sa Dalanon. Anyways, gin katuan ta namon action man kay damo nagamangkot kung nagsugod na ginman bala ining rerouting bala sa area sang sumag. Subong adlaw do wala pagid, wala pagid to some changes. Ang Subaga Bridge bala magyan gapon sa mga motorista wala pa man may heavy equipment nga napamutang siguro advisory in advance pa man lang to nila basi buwas siguro may ara na pagbago magkakson depende man nila no wala to nato na kung ano diri ang mangin update isetyal man na naton buwas amo man sa may flyover diri sa may barangay Bata wala pag inang so far magkakson changes kung traffic situation ang pagambalan ang mga po ng sitwasyon kung trapiko mga ka-aksyon. Ganit ko naling ikaw sa sur nga bahin sang probinsya, palusot ikaw diri sa may sumag, hingagaw mga ka-aksyon, higit man problemado pa kung traffic situation ang ato na paghahambalan. Mga ka-aksyon, ari na makita diriwa, balantayan man ni pinakauling nga preso sang gatong sa palibot sang syudad sang Bacolod subong adlaw. Pinakabrato so far mga ka-aksyon nakitaan ka diyo, nagahamboy ang preso sa kada litro sang krudo 71 pesos and 90 centavos. 71 pesos and 90 centavos mga ka-aksyon. May man diriyo preso sang diesel nagahamboy 74 pesos and 8 centavos. 74 pesos kag 8 centimos. May man diriyo kalabot pagidya 75 pesos, 75 pesos mga ka-aksyon. Pinakamahal so far nagalabot mga ka-aksyon 78 pesos and 10 centavos. 78 pesos kag 10 centimos. Gasolina mga ka-aksyon ara pinakabarato so far nga nakitaan ko nag-amboy diri sa 72 pesos and 65 centavos. 72 pesos and 65 centavos. Pinaka medyo mahal man ini nagalabot diri sa 76 pesos and 57 centavos. 76 pesos and 57 centavos. Pero so far ang pinakamahal nagalabot mga ka-aksyon 82 pesos drio ang kada litro ni may ari na galabot 82 pesos
centavos mga kapson. So far na ang pinakaling presyo sa gatong sa palibot sa sulod sa Bacolod subong adlaw. Report gikan sa patrol ang palibot sa Bacolod Aksyon John Diaz kanagasaling sa tatanan nga maka-aksyon sa ring kaman nga bahin sang Pinas. Daboton ka sa nga mondarita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita na sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radyo. Alas Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o na pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Okay, sa live stream si Lorna Diligencia. Good afternoon, Milay Uligo, Tamyaw, Ma'am Vanessa Star Mayo, Docmat Mayo, Jinky Dialagdo, Wala Mar Alex Montez, Melvin Piñafiel, Araman, April Joy Gaston, monitor via Transistor Radio. Keep safe to ARB EFC family. Thank you, listening from Porok Mahigugmaon, Barangay Tangob. Okay, thank you. Hell of year, mayong hapon, monitor lang kami diya. Makati, MM, keep safe. Jonalyn Ninyal, di Keripito, good PM, monitor live sa Radio Action, okay? Si Inday Athiaki Mariman, good afternoon. Ana Sinoro, mayong hapon, Hel Javier, Prova Hambalya, Jonalyn Ninyal, di Keripito. Kapamati, subong si Otik, Amilanon, kag family Gamilong, Cabanero, Bosil family. Okay, thank you. Inday Blaza, mayong hapon, Jory ni Pomoseno, Rich Remedios Taton Makilan, goodbye vibes, hamal ni Hel Javier. Jonalyn Ninyal de Keparito, wow hambalya. Julie Militado Patrimonio, congrats ko na sa nagdaog sa loto. Okay, congrats ko na sa nagdaog sa loto. Okay, Elizabeth, Malakagamala, keep safe. Maricel, mayong hapon sa taran-taran nga connect sa wifi dari sa Hacienda, Concheta Coscoluwala, kag kay Mang Telma nga nagaluto sang isda. Wow, isda. Halin kay Maricel. Standby ka mo ha, balik kita na dugay.
Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imo nga lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Nalamon sa pagpili sang kandidato, pangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kung eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat, kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma ang mga kaaksyon. Ang pagboto ang isa nga kinamatarong. Hindi pag-uya nga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa Action Dorel Cabato. Sa din ka man nga bahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Mangin may The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Afternoon edition. Evergreen
Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man Manahon ta hibalo mga kaaksyon, detalye sa nga balita halin sa Bacolod City Hall. Importante ning paandam sa mga masamib lang nga naga-deliver, no? Sang gina-order ba ni? Kay kadamo na sang nagkalabiktima sa ginatawag nga fake order. Councilor Novero na biktima sang fake order kaina sang oltukon na kaina sang aga. Aksyon Radio City Hall Report. Ano ba lang istorya sa likod sa ni Axondale sa Bacolod City Hall, Axondale, mayong hapon please kamin. Action man na biktima sang fake order ang isa ka Maxim Rider gamit diri ang pangalan ni Bacolod Councilor Renesito Novero kaina sang aganap ta nato ning Maxim Rider dira sa may back entrance sang Bacolod Government Center nga dapat ma-deliver ni siya sang 2,500 pesos nga balor sang lechon belly dira sa may office ni Councilor Novero. Pero antes man action man nagsaka sa office ni Councilor Novero gintawgan nato ni siya kag nag-deny nga suno siya wala mo siya sang may gin-order o kon may gin-pa-deliver kaina sang aga. Ang palayag direction mar sang Maxim driver nga magluwas sa lechon belly ang nag-order nga naga-Tagalog nagpadugang ni siya sang ilimnon dira sa isa ka wine store sa may Dalan Lacson kag additional nga load nga 300 pesos. Pero samtang nagatawgan na yung rider kay ang nag-order nabatian ni sang tagiya sang wine store nga pamilyar ang tingog action mar nga sadto daw naka-fake order naman kag dira man sa wine store nag-order sang mga additional dira nga mga balaklon rason nga tigin paandaman siya nga basi fake order ini. After action man nga nagpadulog na sa Bacolod Government Center dito na natukiban sang Maxim Rider nga fake gidman gali ang booking or ang gin-pa-deliver sa iya kagti wala na niya ini na contact action man. Pero nagpasalamat ring Maxim Rider bangod ang ginkuha niya ang lechon belly sa may Barangay Bata. Pwede lang niya action man mauli ibalik ang iya sining nga kwarta kag pangitaan lang sang iba na nga buyer. Ang Maxim Rider nga nagpangabay nga hindi na siya paghingadlan mga 7 months na siya action man nga nagtrabaho bilang rider extra income according siya. Ang sunod siya first time ning natabo nga nakabaton siya sang fake order. Aring tingog sang Maxim Rider. Ang natabo ni bali nag-order ni siya sa sa online sang sang lechon belly. Ang lechon belly naging pick up ko ni sa Barangay Bata sa Octagon Village. Kaya mo na baligin nagbayad ko 2,500 tapos nag-okay na sa yes sir, personal lang 2,500 sa akon nga bulsa ginbayaran ko sa seller. Tapos gintawgan niya niyang seller nga mapadugang pag Chivas Regal. Ti hambal ko mangita ko na Chivas Regal, ti nagkadto ka sa Maros sa may Lacson ang new nga Sir Maros. Kaya mo na nga gintawgan ko ang ang pickbook nga baklang ko sa tapos nagpadugang pagin sa load nga 300. At yung plastada nabatian sang owner sang Sir Maros ang iyang at nga tingog nga mo na nga do ka familiar blaw. Kaya mo na gintawgan mo na seller gintawagan sa seller nga tayo ng paload dito or wala gid kay wala man kay gadwa-duwa kay kami sang owner ka Sir Maros. Salamat ko ganay kay ang owner ka Sir Maros na gano na warningan niya man ko. Actually, portion lamang sang tingog sang Maxim Rider. Ako din sa action man nagalalain siya bangot ya mabla sa taas ang presyo sang gasolina kag nagpakadto pa kari ni siya para ma-pick up no kag mabakakon na ni ang magin na pangsugo siya o galing natukiban niya sa ulihing fake order gali. Pero amo niya sila nga pasalamat bangod ginbalik niya ang lechon belly dito sa may tagiya. Kalti ang seller naman to sang baboy tiya mo ba tumapangita sang ibad naman nga buyer para gid lamang ma-dispose kung hindi man mauyang ang ginpreparar nga lechon belly duay ni siya ka medium size worth 2,500 pesos Action Dale, na gets ko ba lang dalagan sa istorya ang toyo dari sang inang nagtawag hindi man kay
sa iya matupang order, no? Kay ang nag-order na pakilala is dito sa opisina ni Novero, Lechon Belly plus atong Ilimnon to, kundi ang tuyo lang action del ko na kung mag-observer is ang load. Kung dayon to pagpa-load, ang load baka tugid sa iya muna. Yes, exactly. Actually, kung mag-sasko pagid ang ining purpose ining nag-order action mar. Kasi mo na ginusar ang pangalan ni Councilor Renesito Novero. Kaya makita mo action mar sa resibo nga ngalan gid nga address kay Councilor Renesito Novero kag nabutang man ang address nga Bacolod City Government Center. Iti ang Maxim Rider kay na wala na nagsaka. Kaya na timingan natin nga siya sa may dalom nga ti amo to na hibalo nga fake order action mar. Nagpangabala siya nga yes nga identity hindi lang pag ibuyag-yaga. Pero si action mar nagpasagutan siya nga i-post para sa social media ang litrato para at least ma-aware man ang iban nga mga riders sinilang sabayan sang Maxim kundi iban pa kag kaangay niya nga riders nga ti maghalong kag ti usisaon gid kumala tuod o kun hindi ining mga nagtawag sila action mar ilabi na nga ti personal nila nga kwarta ang ginausara action mar. Kagay na natawag man nato si Councilor Novero kag nakaistoryanay man ang Maxim Rider kag ang konsehal sang syudad sa Bacolod. Update kabay tagikan sa Bacolod City Hall ang ka-action nyo. Action dahil sa Lazar mga ka-action sa din ka man nga bahin sa Pinas labuton ka sa amang balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino una sa balita una sa action sa Bacolod Action Radio. So ang tinutuyo sang saring nagpakilala nga ma-order load, maludan siya, no? Kaya butang talit son Belen, di man niya magdiritso sa iya. Atong Ilinon, di magdiritso sa iya. Kamanti ang dulungan sang sering mga deliver ni opisina ni Novero. No? Load lang gid tong tinutuyo yay. Mayo lang gani kay wire ya magkagat ang ining mga nog delivery nga nagpa-load mga ka-action siya. Natabo na rin mo dito sa Southern Negros nga inn o kon hotel to. Gindala man tong ngalan sa pila ka mga opisyal naton diri sa gobyerno, diri sa probinsya nga level. Mo man nagpa-deliver man ko kag may load man to gin pangayo kun di ko magsala blamo. May pagka-syndicate nga sahi sang tinuga kon mga tinuga ini. Sama na hindi magpadali-dali kag usisaon gid mayo. No, kon bala legit kag tutuod na naga-order sa inyo na ay mayo lang na. Mayo lang ka mantig ginbaton tong ginbalik nga Lechon Belly. Pero kon sugata nyong buringot man nga sahi sang negosyante balaan na gid nila na nga kapyardihan na sang naga-deliver. Di sila tanda ya magpasuber. Reporting nga hitabo, no? Alas 5:48, Action Radio Philippine Standard Time. Elwante sige na ang detalye sang report sa ato sa ring patrol. Action Radio. Iga-plaster niya action na John Diaz. Action John sa balik nga report. Please come in. Action man nagpatuman na sang price adjustments ang mga fast crops diri man sa may syudad sa Bacolod. Amo ni biyahe Bacolod to Iloilo kag vice versa action na mar. Actually tidwala man ining ka mga fast crops so far ang nag-operate tungod sang nagpatuman kita sa pila ka mga health protocols ang isa ka fast crop nila wala nagabiyahe. In so far according to Mr. Frank Carbon Action Mars ang Wisdom Express ining 25 pesos. No, hindi ni basta-basta tuod amo man ilang observation kay dako gid man nga kantidad ang 25 pesos nga saka sa presyo sang petihan para pakadto Bacolod pakadto Iloilo kag vice versa action mar para sa fast craft nila ug galing kay tinakita man nila nga amo ni ang solusyon agud nga hindi mamatamaan ang mga shipping companies sa ila mismo action mar nga expenses bagod man sa pagsaka sa presyo sang gatong. Ginklaro niya diri nga sa Marso 11 pa sila nagpasaka sa presyo kay Marso 10 pa lang yung action mar naghatag naglisang advisory ang mga oil company sa ila nga may price adjustment nga sobra sa pilo sa ila nga ginalauman. According diri sa iya ginlaragway niya nga naga-take advantage ining mga oil companies sa sitwasyon subong arason ko nga ginapasakaan nila ang presyo sang gatong action mar. Kapag diri ni Carbon nga ining 25 pesos naman niya nga gipasaka nila ginagagi man ini sa ilang pag-afford giton ang nila sang gusto kaya ginantaw nilang kapasidad sang mga konsumidor o rather sa mga pasahero
kundi ratubtob ila masarangan kag gano man ang kinahanglanon diri sa mga shipping lines aksyon Marlon. So 25 pesos effective na ini. Para may idea ton nga matag para mati so far, action Mar diri sa may Wisam Express may aras ang 25 per pesos fuel cost adjustment o kung naman dugang sa pritihan nga naging epektibo Marso 11. Sa subong ang presyo sang first class nga regular Action Mar for one way alas sa 575 pesos. Ang student naman may discount nga naglalabot ang ilang prete sa 485 pesos Action Mar. The same man sa minor. Ang wala doon sa senior, ang minor naman yung 4 to 11 years old, 350 pesos ang plete. Ang balidiri ni carbon effective na dira ang 25 pesos nga price adjustment. Sa economy naman, naglabot masubong 475 pesos out of the 300 pesos sa minor 4 to 11 years old to 475 pesos. Awan niyang fair range no sang fast craft dira sa may Bradco Port Action Marlon. Samtang sa Ocean Jet naman sa subong ang ila diri is araban sa 450 pesos ang pinakamahal or rather ang sa business class is 700 pesos 700 and then ang sa may open air kag tourist class naman nagrabot sa 450 pesos mga ka-aksyon. Yari naman ang kamahing sang pagpayag ni Mr. Frank Carbon, ang isa sa mga executive officers sang Wisam Express sa ito interview. 25 pesos. Okay, effective when, sir? Last Friday, naman mo, ang kami, ang isang Friday na kami na yan. 3-4 days before, naging kasi na sila sabot. Di na kung yung nahon Kapag ang mga gasolines sa oil companies. Aksyon naman nabatian ang confirmation diri ni Mr. Frank Carbon sa Wisam Express. May angot silang pagpasaka o kung sa price adjustment action Mar sang presyo sa titihan para sa mga fast craft diri sa may syudad sang Bacolod. Report gikan sa patrol ang taglibot sa Bacolod Action John D. Alas kinagasaring ito ang mga ka-aksyon sa mga bahin sa Pinas. Laboton ka sa mga balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Salamat Action John. Presyar na tayo! Presyar na! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment,
dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan laki padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imo nga lawas, himuon ang stop, drop kag roll para malikawan ang sunog nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa Action Tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Nalamon sa pagpili sang kandidato, pangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sang mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kung eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat, kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma ang mga kaaksyon, ang pagboto ang isa nga kinamatarong, hindi pag-uyanga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa Action Tips, ini naman sa Action Dorel Cabato. Sa din ka mangabahin sang Pinas, labuton ka sa mong balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Mangin may The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga maboard kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kaangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring pila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sang pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo.
Ang pigaw nga internet connection na makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaagay sa iba nga network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imo pet o kon magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imo team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imo nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imo pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Bangon! Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy! Kaya pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Hindi mo medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga Pagsuwag nga ng traffic to or nag-traffic dito sa sulod, ang Mang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ng early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha, dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa tila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever. Action Dale Salazar, kag aksyon ang defensor. Ibati ay kita karon sa Action at Patrol alas 9:30, tub-tub. Alas 11 sang gabi, basta Tuesday. Ako naman aksyon Marlon Herboya. Mga kaaksyon sa rin ka man sa Pinas, laboton ka sang amon balita ang serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino, una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action Radio.